kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Anay Congressman Albee Benitez, pormal na nga nag-anunsyo nga mga papili siya bilang mayor sa Bacolod para sa May 2022 elections. Ini matapos magtampong sa hearing sa COMELEC, may angot sa pagkwestiyon sa iyang pagsaylo sa iyang voters registration sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Pasado las 8 sang aga, nagbiya na siya kontrobersyal nga puluyan sa Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City si Anay 3rd District Congressman Albee Benitez. Nagrikta siya sa COMELEC Bacolod para sa clarificatory hearing sang Election Registration Board para sa gin-file nga opposition siya transfer of voters registration. Nagtipon sa Bacolod Public Plaza ang iya supporters, bit-bit ang mga banner. Gani ang katapos ng Task Force Disiplina, nag-issue na sang citation ticket sa mga wala naga-face shield kag wala nagasunod sa social distancing. Kami nagpili kung sino ka, wala pa kami kapamangkot kung sino ngalan mo. Okay. Kaya hindi manayamon, wala ka mamangkot ngalan mo. Okay. Puntakan ka lang naman, isuan ticket ka muna lang. Ilang mall kaya po, sir? 200 pesos man lang. Okay. So far pila na? Na 3C na to sa? Oo, mga buraw, 14 na 13. Si Anay Board Member Patrick Lacson ang isa na diri. What official dyan? Okay. Sir, good morning. Patrick Lacson. Sa ano violation mo ko na, sir? Facial. Pinipatahan mo facial? Nabuka. Wala gin pasulod sa compound sang COMELEC ang mga supporters magluwas lang sa mga nagalinya sa Guasang Bay Center nga nagarehistro. Nangintensyonado ang sitwasyon sa plaza sa ginambalan sa mga pulis ang supporters ni Benitez nga magbiya sa lugar kaya hindi pwedeng pagtipon-tipon kaya napaidalo ang Bacolod sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Kadamo dire. Mapuli kami! Ilisa ko katabo sa karon sa Bacolod City Public Plaza. Inoras tubtob nga natapos ang hearing. Wala pa na desisyonan sang katapos ang ERB ang reklamo batok sa anay kongresista. Pero ang sigurado, desidido na si Benitez nga magpapili bilang mayor sang Bacolod sa May 2022 elections. You know, I have seen enough. I have heard enough. The clamor of the people is undeniable. So I'm officially running for mayor for 2022. Gintuad man sang kongresista nga iya nasugilanon angot diri si incumbent Mayor Evelio Leonardia nga among ginapaabot mangin kaengkwentro niya sa ginakabig battle royale sa mayoralty elections. But more than once, naragitanay kami, and as I've said, Mayor Bing, no, this is not personal. Wala akong kapangakig sa iya. This is something beyond us. No? Ang clamor sa tao, ang mga ginapangita nila, this is something na hindi ko matalikdan. As a public servant, I think it is incumbent to me to answer to that clamor. Sininga hapon nagpatawag man sang press conference ang abogado sa mga tagreklamo sa pagsaylo ni Benitez sa iya voters registration sa Bacolod. Ilag ginpresentar ang 3 ka mga complainant kag 2 ka mga residente nga nagasiling nga wala nagaistar ang anay kongresista sa iya nabakal nga propiedad. Nagapati man sila nga ang masobra 200 ka mga voter applicants nga ilag ginpasakaan man sang reklamo ang sarang gamito ni Benitez sa iya nga kandidatura. Lived in Mountain View for quite a while, and I have never met or seen Mr. Benitez. My house is just in front of the mountain compound. This is that's the content. So in my personal opinion, I believe that the increasing number of flying voters coming in from outside the city of Bacolod are in fact because of that declaration. Sa karon, ginatunan pa ni Benitez kung sinong iya mga mangin kaupod nga magakandidato sa 2022 local elections sa Bacolod. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.